Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag saraman kay Maranto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Pag-ambush sa 4 ka persona sa San Carlos City, posible isa lang ka mistaken identity nga kaso sulo sa PNP. Bacolod City, pwede na ipaidalom sa Alert Level 1 sa Marso sulo sa DOH. 80,000 ka mga BBM Sara supporters ginapaabot sa Grand Rally sa Miyerkules. Ginabaligya nga motor, gin-test drive, wala na mabalik. Kag sa Good Vibes, Negrense nagdaog sang 700,000 pesos sa murals and art competition sa Day. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, oil price hike alert sa aton nga mga motorista. May pagsaka na naman buwas nga adlaw sa presyo sang produkto petrolyo. Sa ika-8 nga sunod-sunod nga semana, may pagsaka na naman sa presyo sang diesel kag gasolina. 80 sentimos ang saka sa bilis ng gasolina sa kada litro. Samtang 65 sentimos naman para sa diesel kag 45 sentimos sa kada litro sang kerosene. Humalin sang Enero, halos 11 pesos na tanan ang ginsaka sa kada litro sang diesel kag 9 pesos naman ang gasolina. Ang saka sa bilis ng produkto petrolyo ang tuga sa pagsaka man sa presyo sini sa world market. Sa number 9, motor nga ginabaligya, gin-test drive sa napakilala nga customer, wala na ginuli. Ginpablatter ni John Philip Cruz sa Police Station 4 sa Bacolod City ang among insidente. Isa ka Facebook user nga may username nga John Ray Lacson ang napakilala nga interesado nga buyer sa ginabaligya ni Cruz nga Honda CRF 150. Mga alas 7 sang Sabado sa gabi, nagayo ini nga ma-test drive ang motor, pero wala na ini mabalik pa. Luyag ni Cruz nga mapandaman man ang pareho niya nga nagabaligya sa mga motor o kung salakyan nga maghalong sa mga carnapper nga nagapakuno-kuno nga buyer. Kag sa kung sino man nakakita sa sini nga motor nga mahimo, makig-angot sa Police Station 4 sa Bacolod City. Sa number 8, sumugod Marso 1, magabalik na ang 5-day work week sa Kapitolyo Probinsyal. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kasunod naman sang paglubo sang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Kagkabahin sang amat-amat nga pagbalik sa normal. Una na nga ginpatuman ang pagbalik sa nga biometrics sa time-in, time-out sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Sa February 20 nga report sang Provincial Incident Management Team, 13 ang new cases. 1,425 ang total active cases ang probinsya. Sa report sa nagligad nga semana, nanaog na sa 40% ang occupancy rate sang COVID-designated hospital sa Cadiz City. Ginalantaw man sa gobernador ang lubos nga pagbalik sa kinaandan, nagapabilin sa karon ang curfew. Suno kay Lacson sa iya nga pagsugilanon sa pila ka mga punong barangay, hindi lamang bahin sa away kontra sa COVID-19 nakabulig ang curfew, kundi pati man sa mga petty crimes. Inya paghatagan sang konsiderasyon suno sa gobernador. By March, we will go back to 5-day work week. By March 1, Gov, no? Yes. Curfew, Gov, inang will remain gyapon? You know, I've been talking to some barangay captains and, you know, they're also happy with the curfew, especially for the minors. We all know that the reason for the curfew was key in addressing the COVID situation. When we decide on whether to lift curfew, that we will consider the sentiment of the barangay captain. Sa number 7, sa kaaktivista ang gindakop sa pulis matapos ginaligar, makuhaan sa pusil kag mga bala. Mga progresibo nga grupo nagakondinar sa pagdakop sa iya.
Gindakop sang Sabado sa kapulisan ang 26 anyos nga si Harleen Balora sa joint operation agud kun tani serbihan sang warrant of arrest sa kaso nga homicide si Juanito Magbanwa nga amo naman ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela PNP, si Balora amo nagaserbi nga sekretarya ni Magbanwa kag pareho sila nga nagpalagyo sang ginpapanaog ang warrant of arrest. Tigayon nga nakapalagyo si Magbanwa apang ilan naman na corner si Balora. Nakuha sa kapulisan sa iyang isa ka armas kag mga bala kag magazine gani ginaresto siya sa PNP. Ginkondenar naman sa mga progresibo nga grupo ang pagdakop kay Balora kag ila ginaaligar o kun ila ginasiling nga iligal ang pag-aresto sa iya. Si Balora ang isa ka youth peasant organizer kag miyembro sang Anak Bayan. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591-9516 kag Comelec gun ban ang ipasaka nga kaso batok sa iya sa PNP. Sa number 6, safety seal kag vaccination seal ang posible mangin requirement sa pagkuha sang business permit sa Bacolod City. Magluwas sa safety seal, may mga gina-issue na nga vaccination seal ang Bacolod Emergency Operations Center sa mga commercial establishment nga fully vaccinated na ang mga empleyado. Ang safety seal kabahin sa mga requirements ng DILG, DTI, DOT upod sa local government unit para sa dugang nga pribilehiyo sa commercial establishment. Nalakip diri ang 10% additional venue capacity depende sa alert level status. Sunod kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ang officer in charge sa City Health Office, posible nga iga-require man sang LGU ang safety seal kag vax seal sa pagkuha sa mga commercial establishments ng business permit karon nga nagapabilin ang pandemic. Nagapati man si M. Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, nga mangindako man ini nga bulig para sa mga customer sang isa ka baligyaan agud mas makasiguro sila batok sa paglaton sang COVID-19 virus. Pagatunan man sang katapos sang EOC, ang amo nga tikang antes pa man iga-recommend sa konseho sang syudad para sa nagakaigo nga ordinansa. It could be an incentive also kiti makita sang ila clients no nga vaccinated ang ilang establishment kasi mainganyo ya magkadto instead of going to other establishments. Sa number 5, ang mga mall ug mga barangay sa Bacolod City may kinailang nga pamaagi agud tumalingaw ang mga kabataan nga nagapabakuna. Ang pila sa ilang mga diskarte sa report ni Nico Delfin. Daw Jungle Safari ang theme sang vaccination center sa Robinson's Place, Bacolod sa pagbukas sang 5 to 11-year-old pediatric vaccination program. Ang mga nurses kag doctors nga vaccinators naka-safari outfit. Gani wala man nagpaulihi ang mga magagmay nga kabataan nga game para magpabakuna sang COVID-19 vaccine. So sila gid mismo excited gid sila nga magpa-vaccine kay para maka-play na sila. Mga setup din nga mga festive mood, birthday party nga venue, nga ambience, private sector ang naga-decorate sini. We don't have budget for this, no? So ginapasadya nila ang vaccination para madula ang kadlok kag ang anxiety sa mga bata nga mapa-inject today. So kanami kinanglanon ta gid ang muna venue. Nagsuksok man sang anime costume ang mga vaccinators sa mga mall agud maganyat ang mga magagmay nga kabataan nga magpabakuna. Children's costume party man ang tema sa pagbukas ng pediatric vaccination sa kabaranggayan. Nga para sa ilang eskwelahan, kay ilang na namon face to face, kay kabudlay kung mag-mudyo lang sila daw, wala ko sila may makuha. Sad to say, no, kulang ang vaccines yung padala sa national government and we have to wait for further allocation, possibly base ba nga second quarter pa kung maabot sa year. May kapin 3,000 na ka mga 5 to 11-year-old ang nakabaton sang first dose ang vaccine. Bangod 10,000 lang kadoses ang nag-abot sa storage area sang EOC. Kinpakamaayo nila nga temporaryo anay nga pauntaton ang pediatric vaccination sa buwas. Tubtob nga mag-abot ang dugang nga supply sang bakuna para sa mga kabataan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 4, duha patay sa separado nga shooting incident sa Bago City kag Binalbagan.
Nasapuan nga patay sang Sabado ang 50 anyos nga si Haidito Boca sa Barangay Santol sa Binalbagan. Sa investigasyon sa Binalbagan PNP, naglisensya ang biktima sa iya misis nga magkadto sa ila tubuhan sang among nga aga apang 3 ka oras ang nagligad. Iniya nasapuan na lang nga may mga igo na sang bala kag wala na sang kabuhi. Samtang patay man sang Sabado ang mangunguma nga si Ramonito Mongcal matapos tiruhon sang iya kaupod inom. Sa investigasyon sa nga PNP, nagainom lang ang biktima sa ila mismo balay upod ang suspect nga si Tito Osano kag sang papauli na hinali na lang siya gintiro sang suspect. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sang suspect sa pagpatay kay Mongcal. Sa number 3, 80,000 ka mga volunteers kag mga supporters ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. ang ginapaabot ng mga tambong sa reclamation area sa Bacolod City sa Miyerkules. Inisunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagsiling man nga hindi magdubo sa 25 ka mga alkalde sa Negros Occidental ang nagasuporta sa kay Marcos. Parayon nga nagadamo ang nagasuporta gikan sa mga local candidates para sa kay Marcos kag sa Pebrero 23 mapatod ini sa mga tambong suno sa kay Ferrer. Yara si Vice Presidential candidate Sara Duterte sa rally kasubong man ang mga unity team senatorial candidates. Pagasugdan ini sa isa ka motorcade alas 3:30 sang hapon gikan sa Silay City padulong sa Bacolod. Kag ang Grand Rally ginapaabot magasugod na 5 sang hapon. Kagang Grand Rally, ginapaabot magasugod la 5:30 sang hapon. Sunod sa Vice Gobernador, inipagpakita sa puwersa na ni BBM Sara kag tiun man nga mapatpat sini ang ilang nga plataporma. Sa tunga sang kampanya kag pagtipong sang tag sa kakandidato, ginsilig man ni Ferrer nga nagakaigo lamang magpangibabaw ang respeto sa igsa kag isa. Lang ta sa 25 anay. Pero nagdugang. After this 23, ipakita ko sa inyo kung sino ang mga mayors na because through the line na ni. Di na kamo magtago-tago. Kay it reflects man kung bahala na sa inyo da kung magtago kamo o kung ito mga 80. 80,000. Yeah. All over Negros Occidental. Dala na all over. Ang tanan niya supporters. When I say supporters, LGU, kag ang volunteers. Show of force ang ano gid ni kung how many ang naga-support sa candidacy ni Bongbong Sara. Sa number 2, mas mahapos nga travel guidelines ang ginapaabot kung mapaidalom ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 1 sa bulan sang Marso. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagligad nga simana, nagapadayon ng pagnubo sang COVID-19 cases sa Bacolod. Ining kabangdaran kun nga nalakip sa evaluation sa Department of Health ang pagpanubo sang alert level sa syudad halin sa alert level 2 panubo sa alert level 1. Suno kay Ang, Executive Director ng Emergency Operations Center, magahulat pa sila sang guidelines gikan sa DOH antes pa man mapaidalom ang syudad sa alert level 1 sa Marso. And we attribute it to the cooperation of the public kag ang pasyensya gid sang aton mga Bacolodnons nga magsunod sa mga patakaran kag sa mga guidelines nga ginalay down sa local government of Bacolod. Base sa pagsulundan sang DOH, sarang na maka-operate sa full capacity ang mga commercial establishment sa idalom sang alert level 1 o kung new normal. Pwede na sa tanan nga edad ang pagbiyahe kag posible na ang pagbalik sang face-to-face classes sa basic education, subject sa approval sang Office of the President. Ginakalipay naman ini ni Mayor Evelio Leonardia pero wala ini nagakasoyran suno sa iya nga wala na ang virus. No? I still insist nga mausap gyapon sa aton nga mga face mask and social distancing we continue to observe. Hindi ta magpadali-dali kay in spite of the fact nga good news kahapon 6 lang aton cases, that's really very low considering nga naglabot at 200 sa nagligad nga 2 months or so. Dako-dako na nga bagay. But the word is we have to sustain this. Sa ceremonial vaccination para sa 5 to 11-year-old pediatric vaccination sa mga mall, ginpanawagan man sa mga local health officials sa publiko ang pagpabakuna. Hindi lang tungod nga posible mangin requirement ini sa iban pa nga mga commercial establishment, kundi agud man nga mas mapangapinan sila batok sa virus. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ang patay, isa ang pilasun sa natabo nga pag-ambush sa kahapon nga adlaw sa San Carlos City. Suro sa PNP, posible nga wala sa salakyan ang target kapatson sa mga sospek. May report si Marcian Muyko. Sa video nga ginpadala sa Digicast Negros, makita nga ginpaulanan sang balang ini nga auto sa barangay Palampas sa San Carlos City Domingo sang aga. Gani na tublag ang mga residente sang makita ang salakyan nga puno sang mga igo sang bala matapos ang sunod-sunod nga paglinupok nga ila sini nga nabatian. Sakay sang salakyan ang 4 ka mga persona nga lunsay may mga igo sang bala. Ang isa ginasugilanon pa sang mga residente. Tagadiin mo, isa, kitawag, tagadiin mo. Nag-aasa ko mo, boss. Sanuan. Apelido. Asa mo pakto, boss? Dead on the spot ang duha kasakay nga Sanday Russell Bukaw kag Andre Fajardo. Sa ospital naman napatay ang isa pa kasakay nga si Rudy de la Fuente. Padayon nga ginabulong ang isa pinilakaupod nga si Renan Tichu nga nag-agom sang duha ka gunshot wounds. Malapit 60 tanan ka mga balang na recover sang soko sa crime scene. Sunod sa investigador nga si Staff Sergeant Mark Anthony Pasilan, posible na ulamid lang ang mga biktima kagang tuyo gid sa mga suspetsado amo ang tag-iya sang salakyan nga wala makaupod sang amo nga tion. Isa ka drug personality ang tag-iya sang salakyan suno sa pulis. Sige, ipa-interview ko mga pamilya, sa mo nila mga background. Okay. Ang isa driver, sa handler, ang isa matabaka lang. Naglabot man kay Governor Eugenio Jose Lacson ang impormasyon nga posible isa ini ka mistaken identity nga kaso. Nagalao man ang gobernador nga matumod ang mga yara sa likod sini kag matagaan sang hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Hindi kaangay sa pagpatay sadto sa provincial consultant nga si Martin Cui nga tubtub karon wala pa sang update. Why get? And I hope that this latest incident will not be the same. No? I hope na may aragid resulta sa ng investigasyon kung sinugid ang mga perpetrators sa mga heinous crimes. Nagapatayon patubtub karon ang investigasyon sang PNP. Marcian Muyko para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka Silaynon ang nagdaog sang kapin sa 700,000 pesos nga cash para sa iya mural painting nga entry sa ika-50 nga anibersaryo sang United Arab Emirates. May report si Romeo Sobaldo. Mga 15 man kaadlaw nga ginbalik-balikan ni Neymar Sensil ang iyang mural painting sa The Waterfront Market sa kadatapos sa iyang trabaho para mahuman. Ini nga entry sa Murals and Art Competition para sa Golden Jubilee sang United Arab Emirates. Kung sumahon, 130 ka oras ang iyang gindedikar para mahuman ang iyang entry. Istorya ni Neymar, ini naman ang iyang ika-4 nga entry sa sining contest. Sa 4 nga katuig sa Dubai, naga-intra siya sa yearly competition. May tion nga nakasulod sa top 10 ang iyang obra maestra, may mga tion man nga wala, pero nagapursige lang siya sa gihapon. Wala man sir, sige na kung hindi ko gani magtawag sa kung mapasa mo ka Japon. Oo. Gaaman siya nga. Sige na lang wala doon na enhance lang kung makita mo ang pinakuna kong entry do ka bigaw lang doon. Asa nga padayon dugad kung paano doon nag-improve naman. Ang pa-contest ang iyasang gobyerno sa Dubai sa idalom sang Culture and Arts Authority. Iyagin pakita ang nagkanilain nga mga landmarks sang UAE kag ang tanan nga mga achievements nga nahuman. Si Neymar, taga Mambulak sa Silay City, isa ka anay fast food crew kag nagtapos ang aircraft maintenance nga kurso. Waiter ang una niya nga trabaho sa Dubai. Tubtub na kasaylo siya sa trabaho nga luyag niya, mangi graphic artist. Nakobra dito di blas ang gusto ko. I mean, related man sa art. Sa gusto mo kaya nga field, ho. Kagi ka fast food crew. Kan paano? Tapos nagkadtori sa Dubai as a waiter man. So baliging gamit ko lang ang wave lang ang makakadto lang ako sa Dubai. Oo. After na nag-resign lang ako tapos nangita ko na work na related sa art kan paano. Para kay Neymar, ang nigrensi artist ang makakompetensya sa mga artist worldwide. Dako man kuno ang impluwensya sa iya sang Association of National Artists o kun ana, ilabi na sa mural painting. Dugang pa niya, importante nga hilig mo ang trabaho mo para mag-enjoy ka sa kada adlaw nga nagtatrabaho ka. Kung magabis ka ng tantabi, dako to ang income mo sa muna mga field. Kung hindi ka man happy, do wala gid. Magod. Sa media kung gamay lang ang income mo kung happy sa gina-work mo.
Do wala ka lang go brag isa. Do dugang pang 50,000 dirhams ang iyang premyo kung 700,000 pesos. Matapos ang contest, may mga nagapakomisyon na sa iya. Hindi siya sa gihapon mukuntat sa pag-intra sa mga kompetisyon, daog man akong perdi kay naghatag ini sang kalingawan sa iya. Grabe Barb, no? 700,000? Kung ako guro, pulit na ako sa Pilipinas. Amo man na nagsulat sa ulo, kaming 700,000, 700,000 roming. Pero grabe, no? Nang proud kita nga sa aton nga fellow Negrense, but grabe ng reward ginakuha niya. Gani, Barb, sa apat na sa apat ito, igintrahan na sa contest, may times ko wala siya kadala sa finalist, at least sa ika-4th nga time, muna nag-awit siya. Ako ay din. It's his time to shine. Kaga mo itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.